Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagdismiss sa serbisyo sa punong barangay sang Barangay Tangub sa Bacolod City, hindi pa mapatuman sang DILG Bacolod, bangod wala pa nila mabaton ang dismissal order. May report si Nico Delfin. Wala pa mabaton sang talatapan sang Department of the Interior and Local Government Bacolod ang kopya sang dismissal order sang Ombudsman for the Visayas, batok sanday Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa, kag ang 90-day suspension naman para kay Kagawad Raimundo Pindon. Suno kay Marideth Joy Madayag, pamuno sang DILG Bacolod, ginahulat pa nila ang official order nga magagikan sa DILG Central Office para man mapatuman ang mando. Pero wala, as of today, wala pa kami minabaton. So, ginapacheck ko man gani sa regional office. Sanday Villarosa kag Pindon ang ginpasakaan sang kaso nga simple misconduct sang retired teacher nga si June Medalla makaligad nga ginguba sang barangay ang porsyon sing ila pader sang ginpatuman ang clearing operation Agosto sang 2019. Inibisan pa nga ginsiling na ni Medalla nga parte pa sing ila nga private property ang ginguba nila nga pader. Makaduwa na ka beses nga napamatbatan nga guilty sa kaso nga simple misconduct si Villarosa. Resulta nga ginpapanaugan siya sang dismissal from service kag perpetual disqualification from holding public office. Usually, ang ma-receive ko sa na is order to implement. So, kung may order to implement ako, i-implement ko gid. Kahit isan may appeal pa saya, kundi inya nga forum niya, ang office, ang decision sa ombudsman is final, ang executory mo, so implement mo gid na yan. Nanindugan naman si Villarosa nga wala nilaging tandog ang pader sang pamilya Medalla nga parte na sang ila private property. Pero may ebidensya si Medalla nga ginguba sang barangay ang ila nga pader. Gindugang ni Villarosa nga na-dismiss na ang reklamo batok sa iya. Ginalauman naman ni Medalla nga sa labing madali nga panahon mapatuman ang dismissal order batok sa mga opisyales sang barangay. Nico Delfin para sa DGCast Negros.